The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Salawat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas 55 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time Action Firing Line. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad August 16, 2022. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hervoya tubtob sa tak na nga alas 9. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Na una tagid sa masami ang pag-checkyer naton sa lakat sang panahon bagi sa PDMPD Action Gun Republika Action Gun. Maayong gabi, please come in. Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners sa ari lakat sa aton chimpo sining gabi. Martes kita karon Agosto 16, 2022. Habagat sa gihapon kon southwest monsoon ang dominante nga weather system nato nag-aapekto dito sa nakatungdan nga bahin sang northern kag central Luzon, partikular sa Ilocos region, Zambales kag Bataan. Idulot yan ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta sa gihapon nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Well, ang Metro Manila kag sa iban nga bahin naman sang aton kapungsuran upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Mayong tiyempo, may pag-umguom lang ang kalangitan asa nga magalumon man ang kahawaan. May dala lang ni siya naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob man nga tuga naman isang southwest monsoon o kon habagat gina-ofdan sang localized thunderstorms. Ang seaboard sa kabugusan sang Luzon kag Bisayan ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Maghalin sa direksyon na bagatnan nakatungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin sa gihapon kalmadong aton baybayon ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may wave height kita nga 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 9:55 dugay-dugay no mga 0.9 ang aton nga taob. Magabalos ang hunas alas 5:33 buwas sa aga 0.3 metro ang kanapon kag alas 6. Alas 6 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman ni siya kung magapakita alas 5:38 buwas sa aga. Ari kita 25-32 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo ni lakat sa aton timpo sini nga gabi Aksyon Mar. Action Gun, salamat gid kag mayong gabi. Action Firing Line! Gana Republika, PDMPD, ang Provincial Disaster Management Program Division, amanong katuwag naton sa masami sa pagdala sa inyo kung nanong lakat sang tiyempo. Lasay 58 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ato sa mga ka-aksyon sa mga bago lamang nakabukas ang ilas ni radio kag nakalag-in sa abo sa live stream. Palihog, share kag like sang FB Live sang Action Radio Bacolod. Para naman sa inyo sa kommento, opinion kag reaksyon. Kung mayara ka mo sang cellphone, importante may load. Ipaagi lamang sa abo sa text hotline 0963-757-0874. Suliton ko 0963-757-0874.
0917-681-7174. Action! Firing line! Firing line! Sa mga nagpadala sa nga ilas sa temprano pa nga mga mensahe nga may paaman nga pagpulo panamyaw, steading sterila ka muna kaya i-acknowledge na dugay, tagaan tara sa nga hostisya. Action! Firing line! Ano ba lang dapat naton tutukan nga mga balita sa bayan sa luwasang pungsod? Unahon ko muno ang balita international. Masubo-subo naman nga trahedya nagluntad dito sa may Armenia. Ginatawag man nga Republic of Armenia, isa ini ka landlocked country nga yara sa Armenian Highlands sa Western Asia. Action! Firing line! May natabo to nga trahedya, subong ari kita sa bulan sa Agosto. Kung isipon ta, masulosobra pa lamang, kung masulosobra na lamang, 3 ka bulan ang nabilin magasaulog na kita sang Paskwa kag bag-ong tuig. Pwede kita subong makasiling nga nagapang hinamot na ang espiritu sang Paskwa kag bagong tuig. Action! Firing line! Ugaling kay nagaumpisa kita sa ginatuwag nga Christmas kag New Year countdown sa tupa sang bulan sang Setyembre o kon Oktubre, inang ginatawag nila bala nga Ber Month. Action! Firing line! Kung nga ang kanamunuhan kong Paskwa kag selebrasyon sang bagong tuig kay basta Christmas kag New Year, ang ginakahiligan sang kalabanan amo ang pagpalupok sang limentador, firecrackers, subong palang ang mga manufacturers ni amat-amat na nga nagahimo sang nagkalain-lain nga mga palupok pati ang fireworks. Action! Firing line! May mga factory subong sako-sako na ang ila sining inobrahanay. Pero dito sa Armenia, ang isa sa mga fireworks warehouse sa shopping mall sa kapital sang Armenia nga moning Yerevan, ano tabo to? Nagkadayo kag ang mga palupok nagkinarab-karab kag sumigabong. Action! Firing line! Ang resulta sa mga ka-aksyon, 16 ka mga tao patay. Kag kalabanan, sunog ang ila sa lawas. May 18 pa ka mga tao subong hindi makitaan ho, but sa lingon missing. May mga buildings to nag-usmod. Ang iban wasakin mo. Bangod sa ini mapunggan nga pag sinigabong. Makon mo faktoryahan iya sang may mga damo-damo nga mga fireworks. Magtuwalo nagbaga na kagalayo na sinigabong gintanan daw. Action! Firing line! Amo nang nagluntad ho, may ara 62 pa kaiban nga mga tao nga pilason ginabulong sa ospital. Ginatawag ini nga powerful blast ang natabo sa ginatawag nga fireworks explosion sa popular market sa Yerevan. Grabe ini nga trahedya, kay sa mga video footages makitaan halin sa Sormalo Market, puwerte ang kalayo kag aso nakitaan mo, no? Kung maglantaw ko sang video footages mga ka-action, daw sakit man balat sa gunta, gad dinalaga na mga tao ka nagasinggitan mo. Ang Emergency Situation Ministry nagsiling nga sa preliminary information nagapakita nga may duwag ka mga dalagko nga paglupok ang una nga nabatian antes umibwal ang kalayo. Way pa sa report nga gumawa kung anong ginalinan sa ning trahedya ni kay ang mga opisyal dito sa lugar nagatutok anay sa pagluwas sa kabuhi sa dong mga nagkalapilasan. Action! Firing line! Pero gendula na nila ang posibilidad. Kay may nagwa nga base kuno base kuno terror attack bla o kon pagpangatake sa mga terorista, tiina nga posibilidad gendula na sa mga opisyal dito sa Armenia. Action! Firing line! Ang kinakabalak-an naton diri bangod base kun mga Filipino naman. May Filipino dito nga dalahig bla o kon nahalitan sa natabuan sa lugar nga natabuan sang trahedya. Ina wala pa na mabalaan kaysa nasilintara ang tutok to anay amo ang pagluwas sa mga nahalitan kag napilasan nga tawo. Tekon basihan ta ang 2017 nga datos. May 22,000 ka mga Filipino nga ara dito sa Armenia. Datos de
kagin presentar sa Tourism Committee of Armenia. Amo nang ginakabalak antay, no? Kag ang kabalak kasubong sang kalabanan kay sa kapital gali sang Armenia nga Yerevan nga amo nang gidlontaran sang sining trahedya ni nagaamat-amat gali toya damo ang mga Filipino to nga nagatrabaho, nagatiner o kon didto nagid nagapangabuhi ang iban didto ka kita asawa kag banabo, no? Kay may nagbuno sa akon nga silang Jackson Marlon lain ang batasan sa mga Armenian. Malapit ang mga Armenian sa mga Filipino. Ti kon babaye nagaka-inganyo ang malatiyagon kon pangaloygan sa lalaki nga Armenian. Amo na gorong plastada. Action firing line. Ti may mga Filipino gid man kita nga didto na nagpangabuhi mga kaaksyon. Ang pagbanta-banta ho ara sa 300 ini sa kwan lang ni sa kapital nga Yerevan nga maningiluntaran sang trahedya. Mga more or less sa mga 300 do mga kaaksyon sunod ni sa Philippine Embassy in Moscow. Ti kabay pangaway lang sa Filipino nga nadalahig sadtong 16 ka mga nagkalamatay kag 62 nga pilason kag 18 nga missing ti kon sumasumahon ta mga kaaksyon sobra yagatoso. Action firing line. Ang mga nahalitan sa sining fireworks explosion makasunod ni nga trahedya ni tugas ang ginatawag nga fireworks explosion. Ti kita diri sa Pilipinas ang gobyerno ta masabi man nga naghatag sang panugyan. Labi na gid sa mga manufacturer sining mga palupok ni para nga malikawan ini nga insidente. Action firing line. Alas 7:06 Action Radio Philippine Standard Time. Lumpatan ta naman ang balita pong sudnon, balita nasyonal. Ariho, ang barangay kag SK election sa Pilipinas arina kon sa mga hampang pang football kag baseball. Naka first base na. Action firing line. Firing line. Kaya man ang ginahulat sang kadamaan labi na sa mga opisyal sang kabaranggayan kag sa mga nagaplano man magkandidato ang Committee on Suffrage kag Electoral Reforms sang Kamara sang Lower House bot sa lingon madubo nga kapulungan sang Kongreso. Ang nagabugos dati siyempre mga kongresista. Kaya na sang aga nag-aprobar sila sa motion nga nagapaisol sa barangay kag SK elections bawdamo sa kolorisong ho. Action firing line. Nga nagaplano magpapili sa barangay SK election ho. Action firing line. Firing line. Te kung basihan ta ang layi, kung basihan ta ang kasuguan, dapat patigayunon ni sa December 5 subong nga tuig 2022. Pero bangod sa tuman, kadamo nga mga bills o kung hagna nga gin-file sa Kamara, nakakwa ko sang record mga kaaksyon sang datos kung pilagid ang kadamuon. Ginisip ko mga 38 sipa nyo bala ko na nung kadamo sang pending nga bills. Action firing line. Ina sa Kamara pala na mga kaaksyon sa lower house pala na way panalabot sa upper chamber ang ginatawag Senado. May ara sang ginatawag nga preferred month kag year. Ini mga ginpang file ni nga house bills mga kaaksyon. May nakabutang kung ano ang gusto nga bulan kag tuig sang nag-file nga kongresista hiwaton ang barangay SK election. Karon isa-isahon ko ni para mahimay-himay niyo kung diin ang pinakadamo prefer nga bulan kag tuig. House bills. House bills. Kang tuyo ti isa lang ang pagpaisol sang barangay kag SK nga piniliay sa iban nga petsa bulan kag tuig. Action firing line. Initiran nga mga hagna gin consolidate ini. Para nga ti sa ulihi, isa lang ang madesisyonan. Ang nagpaklaro sa sining isyu ni amo ning committee hearing kaila sang aga. Ang natabo si Congressman Elpidio Barzaga Jr., 4th District Congressman sang Cavite, kapon sa briefing sang Kamara sa isyu bala sang Sugar Order No. 4 kag sugar importation, dako man na nangin papel
ni Barzaga diri makaksyon man si Barzaga makabig ni nga veterano ni nga kongresista 72 anyos na ni pangidaron niya nagagata pa ng pinsarya man abogado kag maayo man magsabat sa mga isyu. Action firing line. Ang iyagin siling nga ang committee dapat mag-decide anay. Kung bala ang upcoming elections dapat gid man kansilahon o kung hindi antes hambalan ang pag-reschedule. So ginhambalan gid man kay ginay. May diskusyon nga natabo, ginpamatian ang pamulong-pulong o speech sa mga nag-sponsor sa hagda, kag ang justification sa mga nag-author sa hagna. Pati ang komento sa chairman sang Comelec ho. Ang Comelec galing di may nakita silang problema kung ipaisol ang barangay kag SK election. May nagasiling magastuhan ang gobyerno kung dayonon ang eleksyon sa December 5 siling 2022. Pero kontra na sang Comelec, siling sang Comelec makaksud kay kainara ba ng chairman sang Comelec mo, no? Kag may nagtambong man to nga NGOs nga may papel sa kada eleksyon. Ang Comelec nagsiling mas magastuhan ang gobyerno kung ipaisol ang barangay kag SK election subong nga 2022. Action firing line. Iplastar ko na karon bala ang punto ang ginpresentar kay sang Comelec chairman. Balikan ta sa kay Barzaga, Congressman Barzaga. No, siling niya, ako ang nagduso nga ang election nga original nga nakaschedule this December 5 so mga tuig dapat i-postpone. So siya nagduso. So gan kasugtan nga ipaisol. Ang sunod, ginambalan ang petsa, bulan kag tuig. Kay sa nasalinta na tuman kadamo nga mga hagna, lain-lain ang ginapropose nga petsa. Standby ka mo ha, kay tutukan naton ini nga balita. Ibalawan ta kung ano ang reaksyon sang pila ka mga opisyal naton di sa Negros Occidental, partikularmente sang naga-survey leader o kon presidente sa mga barangay kapitan naton di. Mayoriya sa mga barangay official subong kung bisan pamangkuton mo, pabor nga aman ma-extend ang ilang sininga termino o kung pagpangalagad mo. Action firing line. Hindi naman pabor sa mga nagaplano nga magpapili sa sining eleksyon. No? Ibalaunta ang ato sining nga ABC President dari sa Negros Occidental pagi kay Board Member Jovi Pipilio. Bala pabor sila kung may ara man sila sang gin-prefer nga pizza, bulan kag tuig. Bantayan. Action firing line. 12 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ari, ang istorya angot sa ukay-ukay. Ukay-ukay, iban na tawag sina relief. Iban may gatawag nga undra. Ano man nga tawag na nga panapton, sapatos, bag. Muna sa ukay-ukay. No? Imported. Halin sa ibang nga nasyon, halin sa ibang nga lugar. Nga mga accessories, mga kaaksyon. Nga amuning ginakahiligan backloan sang mga pareho naton nga mga flu. Ano nga flu? Flu pigado. Action firing line. Di blamo ng segunda mano nga panapton. Ukay-ukay. Libutan nyo bala ang mga lugar din sa Pilipinas? Maliso ka sa wala, ukay-ukay. Maliso ka sa tuo, ukay-ukay. Gusto mo hindi makakita ukay-ukay? Hindi ka magliso-liso. Action firing line. Hindi ginapayuhom talang ka mo No? Ang balita nga ang Senate Ways and Means Committee subong nga Tuesday, daw nag-rhyme ba? Ang Senate Ways and Means Committee subong nga Tuesday may hearing, may duha ka mga senador, nagsiling ining duha ka mga senador nga kung pwede illegalize ang commercial importation sang ukay-ukay. Silingon, illegal gini. Action firing line. Ang tawag sang iban diri second-hand cloth. Makaligad nga si Senador Idol Raffy Tulfo. Nagsiling sa nga ang mga small-time sellers ang ginaobligar nga magbayad gali sang buwis. Samta ang mga importers siya
why nagabayad sang dapat bayaran sa Bureau of Customs. Action firing line. Ang siling ni Tulfo, damo siya sa reklamo nga nabaton halin sa mga vloggers kag online sellers. Nagan kadtuan sila sang Bureau of Internal Revenue, BIR. Kag pinamangkot sila angot sa ila sini nga tax payments. Bauho, BIR. Okay man tani ni kung naragid man sa pagsulundan. Pero dapat tani ang ibandera nga mga dalagko nga mga negosyante, kilala nga tawo, lapit sa gobyerno, nga way gabayad-bayad sang buwis, muna taning unahon yung pang sita kang obligahon nga magbayad, do. Action firing line. Di bla, dari sa Pilipinas, damo sa ginasiling nga mga tax evaders. Kapag kuno-kuno nga nagbayad, puro yung murahon, way gili misingko. Labi na ang mga ginatuwag ara malapit sluwag. Sa mga tag-as nga opisyal sa gobyerno, kag basi, may ara gani nga lapit gid sa taga BIR. Action firing line. Mangkot na na, no? Aring ambal ni Tulfo, no? Ang tax collecting agencies o kung ining BIR, dapat kadtuan una ang mga big fish. Mo gidang muno ko Dapat mga big fish. Kay ginaako man isang senador, ginaako man ni Tulfo, nga ang importation sining mga ukay-ukay para sa commercial sale ang prohibited o kung ginadumilian ni sa idalom sang kasuguan sang Pilipinas. May kasuguan ni sa. Te kon ukay-ukay kon si Gondamano, hambal ni Tulfo, dapat diretso na iya donasyon sa DSWD. Action firing line. Aryo, may tinudluanay porson nga natabo galing diho. Ang siling ni Customs Deputy Commissioner Edward James Boko, nagapati siya nga ang importasyon sang used cloth. Ining ukay-ukay, ginadumilian. Pero siling niya, ang DSWD, mayara man kaugalingon nga pulisa nga dapat hindi pagbatunon. Ini mga ukay-ukay. Kundi tudluanay. Action firing line. Tudluanay responsibilidad ang pamangkot naman ni Tulfo kay Boko. Pamangkot ni Tulfo kay Boko. Siling ni Tulfo, mangkot niya kay Boko nga arampan ang importasyon sa ukay-ukay haw. Bisan pa may ara sang national policy nga nagadubilis ni. Hambal ni Tulfo, bisan din lang lantawa sa Luzon, Visayas kag Mindanao, may mga ukay-ukay. Anong ginhimo sang Bureau of Customs nga nakalusot amo ning pamangkot ni Tulfo kay Boko? Action firing line. Ang sabat ni Boko sa pamangkot ni Tulfo. ang BOC, ang sabat ni Boko kay Tulfo, amo niyo, ang BOC naga-implementar man sang tikang agod mapunggan ang nagakatabo nga pagpalusot ako ng smuggling sa ukay-ukay. Ugaling siling ni Boko, ang mga smugglers nagtanda na, damo na sa mga pamaagi para mapalusot lang isa kabagay, nangin more innovative na ang mga smuggler. Action firing line. Por nga rason, no? Daw matindog man ang nagapungko ng karabaw ba? Action firing line. Ay Senador Rafi Tulfo naman, idol. Kung amo na ining isyu kag natukiban nga problema, kamay pa nga hindi ini magresulta sa wala sa ulihi, ha? Kaya magamo sa ning hugada sa tuno sang panabat sang BOC, daw parihula ni nga waay nila ginatuman ang ila sa nga obligasyon. Ang isa sang makapataas kilay ariho, no? Kay kundi duwa ka senador, si Senador Rafi Tulfo, kag si Senador Sherwin Gatchalian. Si Senador Gatchalian amo niya nag-preside sa saning hearing bilang chairman sang panel, no? Ang balya way kuyat maluhaw nga may ara gali sang kasuguan nga nagadumili sa importasyon sang second hand nga mga panapton. Action firing line. Ya katabo giman gora, no? Hindi man tanan nga layi ang nabalaan sa manugbalay layi. Di bla, lawmaker sa panawag ni sa mga senador kag kongresista naton diri sa Pilipinas. Di may ara gali lawmaker o kon lawmakers
nga way kahibalo nga may layay gini sa amo sila nga bagay. Action firing line. Magluwas labang sa mga senador kon kongresista. Kabisan balaan agid nga may ara sang kasuguan kag may nagasupak sang kasuguan pawala porosyon lang. Action firing line. Daw sa wala lambla, areng pasalig ni Buko. Ang balya, Bureau of Customs niya, no? Pabakuron nilang kampanya kontra sa smuggling sa sila mga ukay-ukay nga ni. Bantayan tabi, kung tumanon gid man isang customs ni, sa may mga negosyo na ukay-ukay, bantay-bantay pag may time. Una sa balita. Una sa aksyon. 19 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita, lokal naman mga aksyon, ining pagsunod naton sa gihapon sang sila pinakasingke nga isyo nga nagaputos sa panggobyerno subong sang Marcos administration. Amo ning appointment sa Sugar Board kag plano nga sugar importation. The last man standing. No, batian tala na sa pelikula, di ba? Tigulo na sang isa ka pelikula eh. Pero amo ning tinaga kay na palaragway sang Negrosanon nga si SRA Board Member Planters Representative Aurelio Valderrama Jr. No? Nabalaan man naton nga sunod-sunod ang pag-resign sa mga kaupdanan niya sa SRA, sa Sugar Regulatory Administration. Bago sa ning issue, may kantaran sa Sugar Order number 4. SO number 4. Si Valderrama nagsabat kay na sa mga palamangkutanon sang media dari sa Bacolod City. Nagpuli gid siya sa Bacolod para iplastar ang iya sa nga bahin. Last man standing, bangod ngati sa apat ka mga nagperma, mga signatories sang saning Sugar Order number 4. Siya lamang ning nabilin nga way pamabalaan kung anong estado niya, bala, resign o kung pabilin sa pwesto bilang isa sa mga board member sang SRA. Action firing line. Ang pinakaunod sang iya sa panaysayon, amo ning pagsumeter niya sang letter of explanation kay Presidente Marcos. Bot sa lingon sulat, nabutang to sa sulat yan, patahagya to, kung ano natabo sa pagpermahanay sang Sugar Order number 4. Dala na tong pagtugyan niya kay Marcos kung anong gusto sang presidente, anong imando sang presidente, ti hambal ni Valderrama ya handa ko nga tumano na isigida kay ang presidente amo yung nag-appoint sa akon. Kung magambal ang presidente nga dapat mag-resign, no problema. Hambal ni Valderrama, ma-resign ko kabati mo ng gusto sang presidente. Action firing line. Ano ang malantayan bangod sa last man standing si Valderrama? Ara ang posibilidad nga basi ang mangin mando sa presidente, palita basi ko naman ning mando sa presidente sa ulihibla. Basi magmando si Marcos nga silingya i-appoint na lang ka bilang bag-o nga SRA administrator. Action firing line. Man tatlo ka mga nagperma nag-resign na. Ang resignation ginbato na sa palasyo. Unagid si Agriculture Undersecretary Sebastian, SRA Administrator si Rafica, kag si Board Member Beltran. Subong bakante ang posisyon sa SRA Administrator. Sino ang ibulos ni Marcos? Samtang pang-edukasyon nga balita, 20 kaadlaw sang magsugod ang enrollment sa mga pampubliko nga eskwelahan diri sa Negros Occidental. Pila na ang kanabuon sang mga nagpa-enroll. Nonoy, Inday, kapa-enroll na kamo, way pa. Action firing line. Basit nalipat ka mo nga hasta lang sa Agosto 22, way pa sang deadline nga ginpalayag ang Department of Education kag laban-laban daw way na magid sila sang deadline nga i-anunsyo. Action firing line. Ang DepEd Negros Occidental Schools Division may preska o kon pinakaulihing nga datos angot sini. Ang tawag sini Quick Count Enrollment para sa school year 2022-2023.
2023. Ara na tumupa ho sa 80.65% kumparar sa school year 2021-2022. Action! Firing line! Firing line! Ang pinakadamo nga nagpa-enroll ara sa pampubliko nga senior high school. Sobra na 101%. Ina may nabilin pa kita nga isa ka semana antes mag-deadline sa enrollment. Ang public junior high school, 81.9% naman maka-action. Di may isa pa semana nabilin antes magtakop ang enrollment. May mga problema bala nga ginesperiensya ang DepEd naton dire sa Negros Occidental. Di sa gyapon nga dugan maka-istorya ta angot sini ang spokesperson sang Negros Occidental Schools nga division. Amo ning division mo nga tanan nga banwa sa Negros Occidental sa ila ni na paidalom. Plus may isa ka syudad nga cover nila. Amo nang syudad sang Talisay. Syudad sang Talisay kag 19 ka mga munisipalidad. No? Set back, relax, and standby. Action! Firing line! 7:25 Action Radio Philippine Standard Time. Amo tong pila ka mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Tuesday edition sang Action Firing Line. Sa liwat sa mga luyag may padala sang ina sa nga mensahe, ipadala lang sa ato sa nga text hotline kag sa ato sa nga live stream. Action! Firing line! Alas 7:25 ang ining bahin dolong sa aton sa Kaalwan sang D3 Bayo. Ang D3 Bayo amo ning pinakabag-o garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki. Diri tanay sa ato sa Facebook Live. Gakakagat ko nga kon dilaw, may naga ano guro sa akon, may galibak. Joshua Bia, thank you. Salamat sa pagmonitor sa live stream naton. Chay Lisa Hinovaya dara sa may barangay Tagob, thank you. Si Action Doors, kabonitor. Sige, darita sa ato sa left side. Kung ang dalan may right side, sa ato sa may left side. No? Turn left anytime with care. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Action Mar. Kabonitor lang kami dito sa may barangay Pantarong DSB. Si Elvira Kilogo, mayong gabida. Sige. Way na naglalakataw. Nahuya sa, be. Nahuya sa manaog. Sige, be. Okay. Elvira Kilogo, good evening. Action Marlon, dalagid. Kato na action may panaog. Action Christian, dalagan. Way ka panaog. Dalagan kato din. Way ka panaog. Sige. Ikaw na. Okay. Okay na. Sige na. Arin na. Okay na. Sige. Okay. Sige. Are. Okay. Rochelle Fulgencio Susana. Elvila Gilugoraban, Imbong Dio Campo, sa Maaw. Tig-ablang ko. Marilo Travilla Catino, good evening. Okay. Reynaldo Perasol, good evening, kabaditor, Barangay Zamora, Pontevedra. Cecil Bikbik, ara ko no si Nunilon Sarapanan, kag kay Armando Akulit, sa nga Orchids sa Binobuhan. Araman si Botspa Monien Boris is watching from Barangay Tabao, bye-bye, San Enrique. Daritas Dalom, okay. Evelyn Casis, thank you. Idilaos, good evening, Action Mar. Ari lang kami, Nanay Isabel, Gabonitor, Victoria City. Evelyn Casis, salamat gid. Idilaos, okay. Alright.
Sige. Slasher, subugat, good evening. Nida Pasyon. Si Selbikbik naman. Maray Kapitan Remy Halea. Upod sa mga kagawad, labi na kay Rodjilin Borlado nga nagdulong sang wheelchair sa isa ka pumuluyo sang Phoenix, Binubuhan. Christian Menyes Villalobos, si Selbikbik, salamat kay Jobert Kumla sang Yellow Bell, gamonitor. Okay, Nalin Fistisa, Sandra Bermilio, Ana Sinuros, thank you. Veronica Santillan Marucan. Okay, kay Ma'am Hanis C. Fuentes sa Kanubanan mayong gabi. Athea Kiberiman, si Selbikbik, kay Juanito Elisa Bellesa, Cristina Maglantay, Veronica Maglantay, gamonitorman. Dinestri Richard Timor Roma, Jen S. Officer, Joel Avancenia, Jen S. Officer, mayong gabi. Okay, Merle Gonzaga, Manjo Biarnijo, Jolie Meditado Patrimonio. Good evening, Action Marlon, happy 53rd ARB. Okay, buwas na ni. Amos na ding anniversary. Melvin Peñafiel, Inde Plaza, good evening. Marialia Maramalles, Banag Glorioso, ari sa may Camilla Bacolod South, Barangay Tangob. Okay, mabuhay ang Barangay Tangob. Villa Ramon Jr. Okay, Jovia Munares. Idol, pwede patamaw sa inyo mga tagpalamati sa Orchids. Kay Jeneline Armando Akulit nga nagka-tune in sa Action Radio. Action Marlon, damo ka palamati sa Opod. Opod Orchids, Barangay Binubuhan. Thank you. Diding Aluhamienta, mayong gabi. Villa Ramon Jr. From Alhis. Okay. Update sa winner today. Ang winner, basahon ko na kay Dugaya, no? Sige. Basahon ko na kay Dugay ang winner. Aring winner na lang basahon ko. Rowena Escalante, taga Sunshine, Barangay 36 sa Bacolod City. Kag si Evelyn May Dumago sa Purok Otso, Barangay Tangob. No? Muna sa ang duwa ka mga winners sa katosli nga nakop ka promo. Watching Myra Tokilio sang Purok sang Lunoy kag happy listening kuno kay Maha Viaco Baaw. Junilo Coniendo, Alicante Ibi Magaluna, Elizabeth Gamalas, thank you, Humalobida, Chris Vilma Trias, okay, watching live, Est Home 3, Barangay Estefania, sa Marlon, tamiyaw kay Nunilon sa Rapanan, sang Purok Orchids, Binubuhan. Sige, si Mela Ruigo, pamati lang sa radyo, Ana Sinuro, salamat kita. Kirina Villaflor, Gretco Armando Ibanez, Lilia Ibanez, Ferdinand Villaflor, kag Aldrich John Apple, Jinky Dialagdon, thank you and more power. Chris Vilma Trias, mayong gabi. Sige, balik tayo kay Dugaya, standby, thank you. Araman si Dini Jen Cabato, kag si Philip Alosagay, gabonitor sa ato sa nga live Facebook. Thank you and thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat.
Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini?
Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga Alas 7:45, Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa ding pagpangalagad sa lawantang balita maka-aksyon pang-edukasyon. No? Kay ang Department of Education o DepEd sa mga adlaw, nagsiling ati way pa sa kanuman nga diskusyon angot sa enrollment extension. Ganit ti siling nila ang deadline matupag gihapon sa maabot nga Agosto 22, so Lunes na sa adlaw. Action Firing Line. Bot siling ang enrollment sa school year 2022-2023 will remain until August 22, no? Amaning unang adlaw man sa pagbukas sang school year, sang klase sa mga pampubliko nga bulutuan man sa public briefing kaina o kung sa mga adlaw, ginpanawagan ni DepEd spokesperson Attorney Michael Powa sa ginikanan kag guardians nga dapat ipa-enroll na ang inyo sa kabataan kag hindi na maghulata sa August 22 nga deadline mga kaksyon. Ariyo, pangkabugusan nga datos ang basihan naton nga natipon sa DepEd Learner Information System. Ang natawag nga LIS. May ara ng 21.2 milyones ka mga students nationwide ang nakarestro na ako naka-enroll na sa maabot nga school year since ka nagsugod ang enrollment period no sa July 25 as of kahapon ini siya August 16, as of 7 a.m. kahapon August 16 nga datos. Action Firing Line. So pulo pares ka nga datos ganigin pagwa sa DepEd National Office mga kaksyon. Ini nga datos ni ang ari diri sa lokal isunod talaga dugay, no? Kung may datos sa national, siyempre may araman lokal para at least sa kompleto nga ato siri nga presentation. Sa 21.2 million ka mga students nationwide ang nakarehistro na sa maabot nga school year, 18.7 million halin na siya sa public schools, 2.4 million ang halin sa private schools, 71,000 masubra halin naman sa state universities kag colleges kag local universities kag colleges. Action Firing Line. Ang gina-expectar sa DepEd siring school year mga kaksyon ang siring ni POA. Mga 28.6 million ka mga enrollees sa manang gina-expectar nationwide. Now sa iluhanta,
diri sa lokal sa ulihing nga datos, no? Sa ulihing nga datos sang Negros Occidental Schools Division. Sa nasiling naton kaina makaaksyon ang sakop siri nga division ni taran-taran nga mga munisipalidad. Kag isa ka syudad nga man ang syudad sang Sipalay. May ara sang mga 663 ka mga sakop nga eskwelahan, dala-dala ang junior kag senior high school. So madamo-damo kung isipon ta, di ba? Ang datos as of kahapon man, no, August 16, ang mga enrolled learners dere sa Negros Occidental nga sakop sang division, Negros Occidental Schools Division, ara sa 271,771. Action firing line. Sa bayara pa kita mga isaksman na paho. Antes magatupa ang deadline sa Agosto 22, siguradong madugangan pa rin. Kaya man batasan sang Filipino ang batasan sang mga Pinoy kalabanan di bantaran. Ang batasan sang Filipino nga kon hindi lokpan di bagiho bla mo na ang halambalanon bla ang panugdaon, no? Nga kon hindi tong din patukan deadline, dito pa sila iya mag dinugok, no? I-emplo ko lang nagligad nga voter registration, di bla? Deadline mga ka-aksyon, dito pinag dinugok abag parestro. Action firing line. Ari ang school year 2021-2022 nga enrollment. Ang kabugusan nga nagpa-enroll halin sang magsugod ang enrollment hasta matapos. 336,970. So kung ibutang naton sa percentage mga ka-aksyon, ang 271,771 matupa siya sa 80.65%. Hindi pa naton na mabalaan kung bala malabot ang 100% o kung masobra pa pag-abot sang deadline sa August 22. Action firing line. Malabawan ang kadamuon sang nagpa-enroll nagigad nga school year 2021-2022 kung hindi. Dugangan tang istorya angot siri pagi sa spokesman sang Negros Occidental Schools Division. Online sa firing line. Kapo naton Mr. Ayan Arnold Arnay. Sir Ayan, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi Action Marlon, mayong gabi sa tanangero kamati sa imo programa subong nga gabi. Salamat gid sir. Kasi lagi kumigaw at kapanilid ko kapanyapon ako. No problem. Why sang problema, no? Importante na sir, no, kay subong nga adlaw may palayag ang DepEd naton paagi sa spokesperson nga si Attorney Michael Paua ngati why sang anuman nga diskusyon angot sa kun bala may extension ang enrollment o kon why. So ang deadline matupag yapon sa August 22. Hulaton ta lang siguro sira sa ulihi ko may anunsyo kay DepEd angot di. Dire ko matutok sir. Kay timing man nga ini subong man nga adlaw si Attorney Paua may presentar nga datos nationwide. Angot sa kanaon sa mga enrolled learners. Daw diri sa ato sa Negros Occidental sa inyo sa nga division sir, isipon naton since nga nagsugod ang enrollment Hulyo 25 may nabilin pa kita mga isa kasmana antes ang deadline. Medyo damo-damo naman no ang mga nagpa-enroll sa datos imo gipresentar sir sobra 80%. Anong ginalantaw ninyo sir ayhan malampuwasan tang kabugusan nga nagpa-enroll nagligad nga school year? Well, actually, gina-target tagid man Action Marlon nga malabot tagid ang total of enrollment sang last school year. Pero you have to understand also nga ara sa trend man sang Division of Negros Occidental nga ang bulk pagid sang enrollees ara sa katapusan nga adlaw o kung even beyond the deadline. Kaya despite the fact nga may deadline si DepEd na ginaset, ang aton enrollment why nga siya nagauntat. Actually, as much as possible, ang mga late enrollees ginahatagan na sila until 2 months pagid bali mga kung ma-stop kita August, September, October dira na yon na malabot. Pero to siyempre gina-encourage pa sila nga mag-enroll within the period until August 22
Kaya importante ina sa mga preparations ng aton eskwelahan kay sa planning man sang DepEd. Kaya ang budget ng taga-eskwelahan na base ina sa number, isa sa mga factors is the number of students. Yes. If, for example, naka-enroll kang this year, no, by August 22, siya ng official number of enrollees kita. Tapos, sa late enrollees, may nagsulod na gito 50. Pero ang isipay sa budget, sa siya na lang ito yung basihan. So, bali, ang matabo, ang 50 nga na late enroll, why na sila budget? So, meaning to say, magamay ang budget, kaya kaiguon sa 150 ka bata. So, masang ginalagas natin, gira kung tali, nga by within the period sila sang enrollment ma-enroll. Pero they are still given until 2 months pag hindi ma-consume nila ang more than 20% of the, mga 20% pa lang sa number of school days ang ma-consume para ma-accommodar sila. Pero even beyond that, gina-accommodar sa man Japon, especially mga transferees, no? Why kita nagasarado sa ato na pirtahan sa mga kabataan na luyag na mag-eskwela. Na-mention mo, Sir Ayan, ang ginatawag na late enrollees. Na-experience tani last school year man, kung may mga late enrollees kita naging accommodate man? Yes, sir. Kada tuwing may ara kita late enrollees. Kaya hindi naman manigar nga ang iba nagahulat man sang katapusan, ng iba inabla nagsaylo na balay. So, subong pala sila makapa-enroll, etc. etc. Damong factors actually sa sila. Pero we are discouraging that as much as possible. Sulod din sila, pa-enroll din sila before the deadline. Yes, balik ta sa datos, sir. Nakita ko rin nga ang damo nagpa-enroll ara sa public senior high school. Lapaw no siya 101% kag ang junior high school mga 81% na siya. Gina-expect target man ninyo ini sir nga magdamo ang mga enrollees sa mga school year sa ding senior kag junior high school. Actually, nakita na ang trend sa senior high school na masaka din na siya. Kay balamod ako man ang nag-complete ng mga grade 10 sang nagligat tuig. So, we are expecting also nga masaka man ang senior high school tungod sina. At katungod yung dadamo man ang graduates natin sa elementary, kaya mo na it follows also nga sa junior high school natin, madamo man ang mga enrollees natin. Ang pagpa-enroll ta, di ba lang may mga options nga pwede pilian? Adot to kung sa record nyo, kung monitoring nyo, sir, may ara ka dira, ano ang pinakadamo nga nagpa-enroll man sa in-person, paagi sa Dropbox forms o kung sa online? One thing, kahit tungod nga allowed na nato ng face-to-face ng walk-ins, mas damo yang sa walk-ins kay masako sa ila makipag-angot sa mga misra kung walk-in sila. Kasi limitado man niya sa ato niya in most of our areas, limitado ang internet connectivity. So, laban gid sa mga parents ang nagkadto sa school para mag-enroll sa mga bataan nila. Sir, isingit ko, sir, kaya nagligad na muna ikot tanay, pamangkot ko sa imo. Adot to kay nalipat ko, ang Brigada Eskwela, test na tapos na, no? Ang brigada sige pa sir, sige pa sa 22 man. Okay. Or 26 ganyata ang ang katapusan. Okay. Padayon pagyapon. Ang concern, may mga reports ginasukot ang ginikanan fee sa Sadin Brigada Eskwela. I don't know, sa inyo division may mga complaints makamungan na receive kaangay sa So far daw man kami nakabaton sa sina nga nga reklamo nga may ginasuport ng mga parents para sa brigada. Wala kita may ginasuport para sa brigada. Yes. Ang ato niya para sa mga partners naton, depende sila kung paano nga klase ka bulig assistance ang mahatag nila, either in cash or in kind, but all schools are not allowed and they are not given the permission nga manukot any form of fee sa mga parents manukot sa mga partners naton. Kung donasyon, okay, way problema basta donasyon. Yeah, out of the goodness of the heart niya sa ato yung mga partners, batunon taman na. Kasi to refuse an offer is an insult man ko mo. Bulig na yan nila in cash, batunon sa eskwelahan. Yes, sir. Ang imo sa niliwat nga panawagan abi sa guardians or ginikanan nga way pa magka-enroll this school year. Go ahead, sir. Ang Division of Negros Occidental, composed of the 663 schools, nagpanawagan din sa tanang ng mga ginikanan. 1 week na lang ang ginahulat natin, mag-aabukas na ang klase.
So, bayara pa kita isa kasimana para magpa-enroll sa mga kabataan naton. Hingagawon kaya hindi ka maghulat ang after pa ng August 22 kay mas maayo nga maisip na sa mga bata naton kaya pati madala sila sa pag-isip man sang planning sang eskwelahan. So hingagawon tang ingi nga semana kay para matapos na naman ang obligasyon naton no nga mag-enroll sa kabataan naton kaya at least after that pwede na ta next naman mga importante nga bagay sa dapat sa tunubrahon. Kaya man na, mapikarahan, maayos ang bata ang iyang pag-eskwela kung na-enroll na sa. So, hingagawon tagid. Mr. Ian Arnold Arnay, sir, thank you so much sa liwat. Kag good evening, kag halo nga. Thank you very much, man, Action Marlon, kag mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Ang spokesperson, importante ato. No, nga panawagan, last 7 days or last isa na lang kasmana, no? Ang nabilin before sa August 22, although ngati pwede pa batunon after sa nga 2 month, pero lain gidya nga maplastar na gadaan ang ngalan mo na, kaya mo tong importante ito ang palayag magulang ni Mr. Arnaiz, no? Nga gina-adjust mas ang DepEd ang gintalana nga pundo or funds based sa kadamoon sang mga nagpa-enroll nga estudyante. Action Firing Line. Until August 22 mga ka-aksyon. Blended learning yapon kag may opsyon ang pagpatigayon sang sining klase this August 22 kay ang ginatawag nga full in-person classes nakaschedule para ya sa bulan sang Nobyembre 2 mga ka-aksyon. Ginamat-ambat lang sa NEPED. Action Firing Line. Impunto alas 8, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ining mahindulong sa aton sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 nagabulig ni papag-on sa ato sa nga resistensya, sa ato sa nga immune system. Vitamin D3, dako mabulig para nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title. Okay, sa live stream ta, balikan ta rin ato sa live stream dari ho. Okay. Sa babaw ta, babaw para nga sige. Arama si Chris Vilmatrias, okay. Ana Sinoro approve, abalya. Joel Mondihar, good evening. Facebook live ko subong great lang da gali mga taga-Kanlaon. Tris Barangay, sang La Castillana. Thank you. Okay. Philip Anosagay, correct na Migumar. Okay. Salamat. Thank you. Evelyn Sinaon. Good evening. Salamat. Okay. Take care. Salamat. Ray Ramondo Manakil. Mayong gabi. Okay. Grazel Doroteo Latosa. Good evening. Action Marlon, listener from Action Radio Bacolod. Okay. Ronnie Alvarez.
Okay. Monitor lang kami sa Barangay Kapitan Ramon sa May Silay City, no? Si Rone Alvarez. Okay, taga Barangay Kapitan Ramon. Marilo Varon, good evening. Okay, ara si Ma'am Jen. Si Sir. Salamat, Ma'am Jen. Thank you. Sige, makamorsal ta na ya. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini.
Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron.
Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin Santon Plus sa herbal. kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong? Sa nga bahin ni Balaon Tabi ang report, no? Gikan sa Bacolod na City Hall, may tiyempo ta karon may balita sa La Carlota City, no? May isa ka lalaki nga napatay matapos tapungulon. Action Firing Line. Nakop na sila inom sa migo niya. Medyo init goro ang espiritu ni Agba di Pataranta. Nagtapungulay silang dua. Ang isa na tapungulan na lipungan. No? Why nagbugtaw? DOA sa ospital. Action Firing Line. Laban-laban mga ka-action ang ginatawag nga internal hemorrhage. Abading laban-laban nga ginkamatyan mo, no? Makapatay galing mo, no? Action Firing Line. Pero kita sa Bacolod City Hall nga balita. Action Radio City Hall Report. Sa report ni Action Dale Salazar, kapin 30 ka mga pamilya sa Barangay 2 kag Barangay 8 na apektuhan sa kinaduso nga flood control project dara sa may Mambolok Creek kag ikaduwa nga public hearing sa flood control project sa Mambolok gintarara sa Agosto 30. Action Dale, mayong gabi please kabin. Action Las 8:20 balikan ta si Action Dale Salazar daw na nadula sa enseguida no ang signal importante man kay basta gani proyekto ni ginmalikawan may ara gina sang nagakapiktuhan no nga residente labi nagid ko nang ginatunugan sa ila sa nga puloy-an bla ang propiedad o kun ang duta may nagapanagiya nga private nga tawo no galing kay banti may ara kita sang kasuguan or Layadres Pilipinas nga hindi mo sige na mapahalin kag matabog na lang ang naga-star labi na kundugay na sa nga nagapuyo naga-star sa sira nga lugar. Balikan ta sa Action Dale, please kabin. Action Mar, ang sulat ni Bacolod Jaime Javellana ang otinis sa nagapangayo or requesting for assistance in the removal of obstructions nga makitaan dira sa may roadblock sa kilid sa Mambolok Creek para mapatuman ang proyekto nga construction of revetment with flood wall along Mambolok Creek Phase 2 diri sa may syudad sa Bacolod Action Marlon. So ang kumbaga ang program or project sining DPWH riprap Action Marlon kag pagpalapad sang waterways o kon alagyan sang tubig dira sa may Mambolok Creek. Kaya ang sitwasyon subong sa sinanga area ati damo ponsok nga basura dira sa may Mambolok Creek nga nagaapekto sa pagbaha in kaso gid man nga magbubu ang ulan Action Marlon kag hindi na makailig ang tubig bangod sining nagaka-stop no nga basura dira sa area sa Mambolok Creek covering Barangay 2 and Barangay 8 no. So ginpahayag diri ni District Engineer Jaime Javellana nga may 16 million nga funds nga gin-allocate ang national government para sa pagpatuman sang sining proyekto Action Marlon pero ila inigin suspend temporarily ang proyekto bangod amo na gani no nagpakita sang assistance sa bangod may mga informal settlers or squatters nga nahamtang o nagapuyo Action Marlon sa kilid sa Mambolok Creek sa Barangay 2 sa Kaga, Barangay 8. So according kay Sir Javellana, nga kung madelega niyang proyekto, basi mabalik bala ang pondo sa National Government Action Marlon rason nga ti ginapangabay nila ang bulig sang syudad para sa mas madasig na solusyon kag aksyon no kag ma-implement ang ini nga proyekto kay based pa sa recommendation sang flood control or master plan sang Syudad Action Marlon nga ti ginalantaw nga makabulig paganhagan sang pagbaha
diri sa may syudad sang Bacolod, no? So sunod diri kay Sir Javillana ngati ang ila sining ginalantaw nga dako gid ang mabulig sini once nga matulutapos ang ini nga proyekto. Una naton nga pamatian si Bacolod District Engineer Jaime Javillana. Along Mambulok Creek, so suspend anay namon ang obra kay in coordination sa local government kay ang suggestion sa city nga palapad-laparon ang waterways kay amo na problema namon kay di namon palapad tungod sa mga obstruction due sa illegal or informal settlers naton. Ang revetment or stone masonry nga riprap, flood control. Bangin ano na tani kalapad? Kung ang suggestion to sang city nga himuon 15 meters no ang waterways no. Kay kon sundon ta lang ang likawan ta lang ang mga informal settlers, mahimo lang ta mga 6 meters o 8 meters na nagasubong eh. So, muna problema, tati, munang gusto kuhan sa nga aton nga city government nga palaparon na lang gid kay parang kuhan naton ang flooding problem. Bali previously, so nag-start na gini ang project yan? Previously, nag-start na gini? Nag-start na, galing kay suspend ta lang tungod nga may muna pangayon ta sang assistance sa local government nga ma-assist sa pag transfer, relocate sa mga informal settlers ta. Kag ang gusto sang city government nga mapalapad-laparan. Nga aga ni DPWH ng implement di. Tungod nga part ini sang drainage master plan, flood control sang DP and amo man sang local government no ginubrahan ni sang consultant sang Marlon portion nila natin nga gani Bacolod District Engineer Jaime Javillana. So ang ini nga concern, ang ini nga request for assistance para pahalinon ang mga informal settlers sa obstruction na ginrefer ni sa tatlo ka mga committees like ni Councilor Alvito Respino bilang chairman sa Committee on Laws, Ordinances and Good Government, si Councilor Vladimir Gonzales bilang chair sa Committee on Urban, Poor Housing and Resettlement, kag si Councilor Pausi or Syke Marisi bilang committee chair sa Committee on Public Works and Janitorial Services Action Marlon. So kay nasang aga around 11 AM dira sa may SP Session Hall ginkandak ang pinakauna nga public hearing kag didto tambungan sang pila ka mga natungdan nga individual like si punong barangay Imelda Bangwanga sang barangay 2, President man si Cap Joan Magalona sang barangay 8, pila ka mga affected nga mga residente sang barangay 8 nagtambong man kay ina representative from City Legal Office kag Bacolod Housing Authority kag iban pa action Marlon. So kaina didto na tukiba na ibaluan nga based sa palayag diri ni Cap Imelda Bangwanga mga pulo ya ka mga pamilya ang maapektuhan nga iya residente sa area sang barangay 2 and then sa barangay 8 mayara naman sang at least 20 ka mga pamilya o konsumahon mo mga 30 ka mga pamilya ang maapektuhan once nga magatag sang go signal or approval ang sanggunang panglungsod no diri sa may syudad sang Bacolod Action Marlon. Ginpahayag dito sa mapunong barangay tiban diri sa mga residente nga maapektuhan dugay na nga nagapuyo Action Marlon tinuig na nga dira na nagatiner ang palangabuyan ang mga kabataan nila nga nagalo eskwela dira man sa gihapon nagatiner sa area sang Mambulok Creek no sa kilid. Sa mention ni District Engineer Jaime Javillana pagpalapad sang waterways nga ang existing karon ara sa 6 to 8 meters pero once gani ma-push through ang nga proyekto ginalantaw proposal at least 15 meters action Marlon ang pagpalapad sang Mambulok Creek. Pamatayan nato ng isa sa mga punong barangay nga nagtambong kayo na sa public hearing si punong barangay Imelda Bangwanga sang barangay 2. Ang mga residents ang mataktuan si mo since sa siling ginados mga sa amon 10 lang yan. 10 lang yan. Balikili sang ang creek lang yan ay time pero kung i-implement ang gadya sang DPWH ang 32 meters ubos kaya ito madamo ya kaya dako di kami nga area 10 families mga pila na sila individual estimated wala pa po
ano gid kay warehouse pa man ang among gid. May dugay ni sila dira star sa Dugay na inara dugay man bag-o pa man na. Okay. No, pero city kinahanglan gid sa mga syudad nga ano kay kabaka gid sa nagabara gid ang aton. So kinahanglan gid naton immediate action para sa aton nga bako nga mga Pero tinuod. suggestion yung short term ng danay. Ito nanay para nga maka-flow ang aton tubig. Nga wala sang malalaki, nga wala sang may mapektuhan nga demolition. Oh, may ara gid gyapon kay kinahanglan need gid sang city nga tinuan ng creek. Nabatian si punong barangay Imelda Banguanga sa nga barangay 2 no, so yan sila nga suggestion immediate nga short term solution anay kon mahimo pa lang like ining pagbakho bala sang mga basura nga nagatumpok nga mo na siya ang cause kun nga wala na nagailig ang tubig sa Mambulok Creek no ati ginlantaw man niya ti base may mga demolition gid man or relocation ti amo niya sa palabuton for the meantime samtang wala pa hopefully according kay Kap Banguanga mas mayo kun tani nga insigida no makapanghawan dira ang syudad sa Bacolod Action Marlon. Sa bahay ni Councilor Vladimir Gonzales nga siya kainay sa mga nag-preside sining hearing, liwat ini sa Action Marlon magapatigayon sang ocular inspection dito sa may Mambulok Creek and then magapatawag siya liwat sang another public hearing same sa gihapon sa sining nga issue sa mabot nga August 30, 2022 no kay diniri kay Councilor Vladimir Gonzales duwa diri ka mabot Action Marlon may 30 ka pamilya nga maapektuhan kun madayon ang ini nga proyekto pero kung magbahaga niya according sa iya linibo man ka mga pamilya ang maapektuhan diri sa may syudad sang Bacolod. Din question magani Councilor Gonzales kung balati okay ra sila nag-i-start nga damo basura ang toxic Action Marlon mga kabataan nati iban diri manog balik na sa eskwela okay lang kung didto lang bala sila magatener or luyag nila sang relocation. So amo to kay na ang pila ka mga pamangkot ni Councilor Vladimir Gonzales nga supposedly hindi dapat sila mag-isa sa mga lugar bakod makabig nga danger zone ang amo nga area Action Marlon. So according kay Councilor Gonzales amo to ocular inspection ma-visit siya dito sa lugar kag tiya siniginaduso ang proper coordination between DPWH Bacolod District Engineering Office kaupod man ang local government unit sa pagpatuman sang sining proyekto Action Marlon. Pamatayan nato na si Bacolod Councilor Vladimir Gonzales ang chairman sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement. Yes, we will do an ocular inspection. Actually, even prior to this public hearing, naka-start na kita ocular inspection. In fact, I personally called the attention sa DPWH to temporarily stop ang ilang pika-pika dira because nanugunan ko ay nakita ko then I'm happy nga ka-cooperative man sila so they make a memo to temporarily suspend the project until sa ining anong natabo sa ining consultation. So August 30, the second public hearing na siya. Yes. So hopefully we will be able to come up with a decision, pag-direction in cooperation sa barangay kag sa Pumuluyo. So wala pa status ang 30 families nga maapektuhan? Kung ma-relocate sila or steady lang sila? Or... Yes, we will find that as we go along. Na istoryahon naton. Then at least ma-desisyonan because we're talking between 30 families and thousands of families affected sang sitwasyon nga kung gabaha, not to mention ang stagnant water kag toxicity sang inang area, sila man mismo gyapon ang apektado. Marlon Tatian si Bacolod Councilor Vladimir Tayan ang Marlon galing ito sa lugar sila hanggang sila po sa naman along ang Mambulok Creek pero ti amo ni base man niya sa Advent. Sundel ga dola-dola ang signal action na Dale. Sundel plastar bi anay kay na dula ang imo sining signal no. Sundel sa Bacolod City Hall ga
balita aksonan liwat tabi liwat be. Magablastar sa akson na Dale sang mayo-mayo kay natutula akson Dale. Natin ang malantayan ang update ng development sa mabot na August 30 kung ano ang maging resulta sa second public hearing ang tatlo ka mga konsehal kay sinsi kung ano bala ang i-weigh-in nila ang 30 nga pamilya nga mapektuhan sa demolition kag matagad sa relocation site o kung ang linibo ka mga pamilya nga naga-suffer o kung nagantos sa tion na sa pagbaha diri sa may ang Aha. Alas 8:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amat-amat Fred, amat-amat dula naman ang signal Aksyon Dale. Action firing line. Sige, okay na lang siguro. Okay na lang Aksyon daw kalau kompleto naman. Aksyon Dale. Yes, Action Mark. Okay. So, na-mention to natin mo na ang balantayan nato ng mga results sa second public hearing ni Councilor Vladimir Gonzales sa mabot nga August. Since doon pa man siya sa lugar para mag-conduct sang ocular inspection kag maghihimo sang assessment kag recommendation man sa iyang sining committee ba kag kung ano ang mangin status sining at least sa 30 ka mga pamilya nga maapektuhan in kasagid man nga badayon ang plano nga flood control project dira sa area sang Mambulok Creek. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Aksyon Dale. 34 minutes after 8 p.m. Sa ato sa nga pagpangalaga diri sa Action firing line. Silawan ko sigida ining balita angot sa barangay SK elections. Tuban kadamo sa mga bills o kung hagna agin file glass kamera. Kung nasipon ko, ini sa bahin sang kamera pa lamang ni. Wala pa na labot ang gin-file sa bahin sang Senado. Sa kamera, may 38 gid ka mga house bills. Gin-desisyonan na diyo nga dapat ipaisol. Action firing line. Dapat i-postponed ang House Suffrage and Electoral Reforms Committee kay na nag-aprobar sa first reading sa postponement sang scheduled December 5, 2022 nga barangay kag SK election ipaisol sa unang Lunes sang Disyembre sunod nga tuig. So ang unang Lunes sang December 2023 matupa ini siya sa December 4. Ako kapati ko na kung posibilidad nga maaprubahan ni pinal mo, ni pagpadugayon. Kaya kadamo na sa nagulat kadamo sa mga question. Kag kapati man ko nga pagsaka ni sa Senado. Kumo nga ti mayoriya sa mga kongresista ang nag-aprobar sa sining postponement. Ang nag-question kanina pamatok lang to mga minority lawmakers. May mga rasunes man sila. Porti, yawan ka kay butuhay na di, numbers game ini makaksyon. No? Sabayin sang Senado, damo man da mga senador, ngati sadto pa nagpabor na sang ginaduso nga postponement. Action firing line. So laban-laban nga maaprubahan man pagabot sa ila mga kaksyon. Pero ginaklaro to lang nga House bill pa lamang ini. Maagi pa na sa proseso. Now kaina, ginmuno ko na kung ano nga mga bills ang ginpang file sa Kamara. Amo ning 38 mga kaksyon. No? Ang panawag matrix sang barangay kag SK election as of August 16, 6 a.m. So kahapon lamang ini. Amo ni mga hagna ho. Puwerte kadamo nga mga bills ang gin-file sa Kamara nga nagaduso sa pagpostpone sang eleksyon sa barangay kag SK. May ara ang kada bill mga kaksyon. May ara nga preferred month kag year sang barangay kag SK eleksyon. Siyempre mga kongresista nag-file sini. May isa kahagna nga ang gusto nga petsa May 22. Isa na kahagna, isa ka House bill na siya. May 2022 ang gina-prefer. May 2023 may 5 kahagna. October 2023 may 6.
December 2023 may 7 kag aring pinakadamo kongresista nga nag-file nga ang gusto nga petsa kag bulan kag tuig amo ang May 2024. May 12 ka mga House bills. Ano pagid? October 2024 may 3. December 2024 may 1. December 2025 tuman naman ikalayo yaho. December 2025 may 2 ka house bills nga file. Kag may ara isa ka hagna, isa ka house bill nga file ni Congressman Plato bag-uhan isa neophyte nga kongresista sang Bulacan 6th District Makaksyon si Salvador Plato. Nag-file ni sa House Bill 02985. Waay sa sangin butang nga prefer nga petsa o kun bulan kun tuig. Kundi, ginbutang niya to yung nga depende na kung anong gusto sang Kongreso. Action firing line. So kung isipon ta, isahon ta, 38 taran ka mga hagna ni. Amo ni sigurong rason kung nga ang mas nangibabaw diri ang postponement sang sakit na duso nga na yun ang December 5, 2022 nga piniliay. May mga reaksyon ka madanawan ng ibang mga puisal gobyerno ta. Siya Cebu City Mayor Michael Rama nga muning nagapamuno bag-o nga presidente sang League of Cities of the Philippines, grupo sa mga alkalde sa mga syudad diri sa Pilipinas. Ang siling niya mo niyo, ang ila sa nga liga hindi na magpahilabot, hindi na magpalayag kung anong gusto nga bulan kag tuig. Kundi itugyan na lamang nila ini sa Kongreso. Action firing line. Kung baga, upod na lang sa daloy, upod na lang kung anong gusto sang Kongreso. Ti mag-amo sa ni daw piyo-piyo na gini. Ang December 4, 2023. Nga amo ini ang reaksyon ni Rama. Kaya rin, siling niya makaaksyon nga antes pa naman nagwa ini nga desisyon sang Kamara. Nakaistorya na siya kay Presidente Bongbong Marcos. Kag pinamangkot niya kung ano ang tindog sang presidente angot sa kinaduso nga pagpaisol sang barangay kag SK nga pinalay. Ang sabat siya ni Marcos muni. Sali nga bahala na ng Kongreso. Depende na sa desisyon sang Kongreso. Action firing line. So ang mga kongresista kag mga senador sa gihapon ang may dako nga papel sa pag desisyon diri mga kaaksyon. Ti ari nagaklaro na gid. Naga-amat-amat klaro, nakabuya na gali sang statement si Presidente Marcos, nakabuya na siya sang sugilanon, nagasiling siya sa kung sa Tagalog ang kaligwahe mo din siling niya ho. Sakay Rama ho. Hayaan mo na yung Congress kung anong posisyon nila. Action firing line. Sa mga nagahulat sang development kung ba diyon kung hindi ang barangay SK election. Laban-laban nga hindi madayon. No? Kaysa na silintara, bill pa lang ni maagi pa na sa proseso. Dere sa Negros Occidental, anong mambal sang pila ka mga opisyal naton, kuwaan ta sang komento kag panindugan ang presidente sa mga barangay kapitan, Liga ng mga Barangay, Board Member Joe V. Pipilio. Online sa firing line. Board, mayong gabi. Maayong gabi. Oo. Yes, good evening board. Si Action Marlon, there is Action Radio Bacolod. No? Nagtawag ko na board kay kainasang aga ang Kamara. Nag-apurbar sa first reading sa postponement sa scheduled December 5, 2022 barangay and SK election. Ang kasugtan ang kasugtan nila board is Lunes sang December 2023. So matupa na sa December 4, 2023. Sa inyo sa Liga ng mga Barangay Board diri sa Negros Occidental, okay ini para sa inyo ining December 4, 2023. Of course, if you are now the incumbent, syempre that is manamian kay. Pero we have to respect the voice of the Congress. Kay sila man ang ginbuto because ginbutang tada sila. Kay sila ang magrepresentar sa aton and they are our voice. So kung anong ilang decision, so that would it be. Wala man tada sang i-question niya, ang ma-question pagid ta kay
that is already a postponement. If they want nga election by 2022 December, we don't have any choice at all kundi ma-follow malang ta. Ari, dugay man nga mga bidulan, ginulat din sang publiko antes medyo naklaruhan kung ano gid ang matabo sa barangay kagis kay eleksyon. Sa inyo sa Liga Board, may time man nga nakasugilanon kamo sini kag kung damo mabala nga mga kapitan na nagsuggest nga naghambal abi si imo nga amo ni taning luyag ko ho, nga pizza, nga tuig, nga bulan, pati gayunon ang eleksyon sa barangay. Yes, actually, ti isang paghambal that was 2019 nga siling sa 21 December at 22 December, ti ang mga kapitan, we are ready for 2022 December. So, amo na ganing hambal ko na kung mag-extend, that would be okay. That would be advantageous kaya nga kung pag ka pa lang nga term, then makahatag ka pa more pagit service. Kung daw dugay ka na, that's the reason why nga naghambal sila nga pahalin na ang mga dugay na. Pero, if the people are contented sa barangay, nga okay man ang pagdumalahan sang administrasyon sang isa kapitan, kagawad sa within the council sang isang barangay, I think ang tao daw wala man nagapangitagid nga islan. Kung gusto nila nga islan because they are not contented anymore. So kung hindi sila gusto because nga they still want that people. Gani board, isip-isip ko, kanamo na nga mga scheduled barangay SK election na postpone, subot sa lingon, nagdugay man ang tinuig nga pagserbisyo sa mga barangay officials. Now, the board sa Negros Occidental, how would you assess, paano mo i-assess ang performance sa mga barangay officials naton? Actually, kung aton nga lantawon, may ara, ang tanan nga programa, it boils down sa barangay. So, kung ang barangay is active, kag participative, kag nagkakuha na siya award. So, if, because ang ato niya DILG, naghahatag sang recognition to all barangays, no, halin sa women's nga activities, hasta sa environment, hasta sa even sa aton nga local government nga nga SGLG nga Seal of Good Local Governance subong ang barangay may ara na. So we have already conducted though ginkuha na ni naton, gin-implement na ni naton ang SGLG sa barangay SGLG. So meaning ang barangay nag-adhere na kag nag-adapt sang tanan nga mga policies and programs kag sa tanan nga accountability sa sa tawo nga dapat i-implement sa barangay. Pati ang fiscal management, the budget are being discussed kag ginapangita, kag gina-check man na sang COA ang tanan nga mga aktibidades sang barangay. If ever makita nila nga may mga anomalya or mga something nga wala amo na dun sa time nga may makasuhan. Pero sa aton diri sa Negros Occidental, wala pa ko kabati since I sat down 2018 until now. Wala ko kabati nga may kapitan nga gin akusaran sang graft and corruption. During the time sang SAP, the Social Amelioration Program, may mga kapitan, though they are 5 in Negros Occidental, nga pasakaan sang kato sang tawo because wala siya natagaan sang SAP. But at the end of the day, because ang aton nga 888 at that time, very kung baga sa nag-ubragid, yung nag-aanda yun, mga ang kapitan sang measure nga gintagan sila sang suspension. Pero after 3 months, it was found out
nga wala kaso nagbalik naman sila. Oho. So they go back sa ilang position as barangay captain. So meaning, atong ginpangita during that time, the staff nga ginagula ang mga tao, nga ginbasol ang kapitan, gindiretso sa 888 without even confirming sa kapitan. Yes. Kay panaugan ka dahil sa ombudsman, then na defense ng kapitan, it was not correct. Kag natagaan sang hustisya nga wala sala ang kapitan. So therefore, ang kapitan nakabalik. Yes, oo. So kung And there are some na mga kapitan na gina-file sa abuse of authority. You know, sometimes, if you are the barangay captain, kung though kanun ka man ng tao, dapat you should also show your leadership. Yes. Sometimes to the extent nga daw ginanong mo na ang iyang human right. But, of course, sometimes you should do that. Kaya hindi ka na pagrespetohon kung hindi ka pa pan. So, amo lang nga mga kaso-kaso. But, not anyone sa aton diri nga mga kapitan nga ginkuan gid sang graph nga ginlustay ang kwarta sang barangay. It was well managed and fiscal management sa barangay, meaning ang aton LGU, ang aton accountant in every LGU is very, very much tough kag nagapanita gid sang incha. Yes, oo. Na pagpagawa sang kwarta. Yes, kung latawon ta ni Borti, dalawang laban na gid man nga mapospor, puti hulaton ta gid niya kay ang desisyon sa ulihi once ka mapermahan na gid sa presidente ka mga isa na kakasuguan kag amo na ang final na makasiling kita. Now kung matabo na ti sigurado dugang nga binulan or base kontinuig ang serbisyo sa mga barangay officials naton diri. Anong imo sa nga luyag mensahe nga luyag palabot si ila board? Of course, ang kapitan, ang ADC president, every month we are having our monthly meeting. And we are always reminded na we should take care of our people. And we should give the best, the utmost service to our people because ang kapitan, ang iyang business is service. Sige. Board member Jovi Pipilio, Liga ng mga Barangay President diri sa Negros Occidental Board. Thank you good board sa information ginatag sa Sora de Bacolod. Kag mayong gabi sa Thank you very much. Mayong gabi. Action Firing Line. Ang presidente sang Liga ng mga Barangay diri sa Negros Occidental Board member Jovi Pipilio. Isa sa mga barangay kapitan dara sa mga area sang Victorias City. Una bes, way ba sila nakitaan ang way ba sila pamatok no kung anong desisyon sa ato sa Kongreso respetuhon nila. Kagti mas bintaha sa mga incumbent barangay officials. Porte hangkat di sa inyo kung paano niyo mapaayo pa ang serbisyo kag performance niyo sa inyo sa ditagsa ka barangay nga gina pangalagaran. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Gerald Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Milyonaryo. Balikan tayo nga ito sa gabaritor sa live stream. Last batch. Okay. Joe Art Mandagit Tones, okay, Leia Younger Esquivel, Aboritor Talisay City, Ray Flores Baryoga, mayong gabi. Honorato Paglobutan, Jinky Dialagdon, mayong gabi. Kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Dokmat Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Christine Manalo, Mama Lulit, Dialagdon, Papa Joe and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat from Arizona, USA. God bless on 53rd year ARB. Manuel Jan Ong, Grand Kapal. Okay. Salamat kita. Loida Refuela Ibugan. Happy evening. Good evening, Action Mar. Happy 53rd anniversary. Thank you. Virgie Isalpenda from Masilin Homes. Keep safe and more power. Okay.
Thunderbong, Action Marlon, pwede pwede pa-actionan ang nawigit nga kahita, color gray, along the road sa Mansilingan, mga IDs ang unod. Christian Balongkas ang tag-iya. Thank you. Sige. Merly Gonzaga, happy anniversary, Hambalia. Okay, sige, ang iban balikan tanong kay Dugaya. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kagabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, Roleta Promo sa 22 nga edisyon sang Aksyon Firing Line. Magatakop naman temporaryo. Ako, si Aksyon Marlon Henovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.